Kilala nga manughilot sa Oton, Iloilo, ginapahayag na kuha ang iya abilidad pinaagi sa pagpadamgo sa iya sang iya lolo. Ang iya istorya aton hibaloon sa kwento ng Pilipino ni Zen Kilantang. Humalin sa balda, kibit kag sulpo, tanan nga mga reklamo sang pagpanalakit sa lawas. Mapaayos ang 62 anyos nga si Pablito Galiamba o kun kilala bilang Tatay Pabling sang sitio Manue, Oton, Iloilo. Isa si Joy nga suki ni Tatay Pabling sa pagpanghilot. Liwat nga nagbalik kini, bangod nakatipalo kag nabudlayan sa paglakat. Ti kay pagpahilot mo, nag-aayad man dayon, nakakuha man dayon, maski sa mga bata. Istorya ni Tatay Pabling, bata pa lang siya sang nag-umpisa nga mag-obserba sa pagpanghilot sang iya lolo nga si Emilio Ballesteros. Pag edad niya sang 30 anyos, ginpadamgo siya sang iya lolo, kag gintudluan kung paano magpanghilot. Iya ini gin-apply sa mga miyembro sang iya pamilya, tubtub nga madamo na ang nagpalapit sa iya. Nakuha ko kay prangka ko sa nga, hindi ko kabalo manghilot. Di natuluan niya lang kung paano mag-imulso, kung anong batyag sa bata, kay way gambal ang bata mo. Di niya nakaupod ka naman sa akin sa una, maghilot, di kinakando, pari yung buhi, kinakanan, istoryanay ka mo. Libre nga nagapanghilot si Tatay Pabling. Wala ini nagapanukot sa iya mga kliyente. Bangod luyag sini nga makabulig sa iya isig katao. Makita ng iya pwesto sang una sa Oton Public Market. Apang umpisa nga nagpandemya, ilispo na lang ang iya ginahilot sa ilabalay. Ibang nga manughilot kasi sa akon nga manukot ka kaya mo may mga minimum kami rin ko gimbugay sa aton sang Ginoon share naman ni sa aton si kapariyo kung manukot isang minimum ting iban bikaron niya nga hindi ka sarang magbayad hindi ka pilot ting kabubuto lang nila na pangayo ko lang ayatag may sanag lang sila importante mag-ayos sila makabulig sa aton si kapariyo. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.